Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Duha ka adlaw nga transport strike ginapatuman sa adlaw sang deadline sa traditional jeepneys nga magpa-consolidate. Duha ka mga job orders nga nagproseso sang birth certificate sang Chinese national madugay na nga napahalin. Senator Grace Poe nagaduso sang prangkisa para sa NEPSI. Katapos ng LGBTQ patay sa pagpaniro sa Bacolod. Kag sa Good Vibes, isa ka barangay sa Talisay, madamo na sang tourist spots. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, may masobra sa 9,700 ka mga job opening ang nagahulat sa mga job seekers sa Labor Day Job Fair. May 9,770 ka job opening gikan sa local kag overseas employment ang sara nga mapilian. Sunod sa Department of Labor and Employment, may 65 ka mga kumpanya ang magapakigbahin sa 122nd Labor Day Job Fair buwas Mayo 1 sa SM City, Bacolod. Magsugod las 9 sang aga ang job fair. Ginahaylo ang mga job seekers nga magdala sa nagakaigo nga dokumento kangay sang resume agud to mangin masulhay ang ilang pag-apply. Sa number 9, duha pa ka mga dugang nga manukan country ang ginaplano sa Bacolod LGU nga matukod sa syudad. Ang Manukan Country hindi lang makabig atraksyon kundi nangin isa na ka-brand nga labi nga ginapabugal sa syudad. Gani magluwas na natukod nga Manukan Country sa reclamation area, plano ni Mayor Aldi Benitez nga magdugang sang Manukan Country agud mas mapalambo pa ang food tourism kag ekonomiya sang syudad. Kabahin sa mga plano, ang pagtukod sang Manukan malapit sa Bacolod City Government Center. Sa tuan ay ining ginhinyo na sa mga tenants sa Manukan Country nga among ila masayluhan kung masugura ng demolisyon sang SM Prime Holdings Incorporated para sa joint development project sa reclamation area. Ang mga tenants sa Manukan ang natalana magabalhin na sa temporaryo nga pasilidad kagin construct sang SM PHI sa parking area sang mall sa Hunyo. Ginatuna na sang alkalde ang pagpalapad sang lugar agud ma-accommodate ang mga tenants. Sa Manukan Country North, sa Gabamit, sa Manukan Country East, sa Manukan Country South. Manok na nalitan. So, the concept of a Manukan Country, since it works, kaya daw may anak kita yung cultural attachment sa Manukan Country, and it is a tourist attraction. So, why not create another one? Sa number 8, liwat naman nagagwa ang Dino versus Dina sa congressional seat sa 5th Distrito. Ginsiling ni 5th District Board Member Anton Ocsenio nga siya ang magapa-re-elect sa 2025. Iya ginhimutig ang impormasyon nga may plano siya magpapili sa Kongreso sa 5th Distrito. Tigaylo, iya ginsiling nga mahimo mayara sang lain nga magapapili. Mahimo sunod sa iya, ini si Dina Arroyo Tantoco, nga anak sa nagtaliwan nga si Anay Congressman Ignacio Igi Arroyo. Sunod kay Ocsenio, si Arroyo Tantoco man lamang ang makapatud sang iya sini nga plano sa politika, bangod ini ang wala man nagahimutig kag wala man nagakumpirma kung siya ang magapapili. Kag kung magpapili man sa sini nga palaabuton nga eleksyon o kun sa 2028 pa. Pero sa karon, paday ng pagpakig-angot ni Arroyo Tantoco kag paghatag sang bulig sa 5th Distrito. Si Ocsenio ang isa na diri sa ginapakig-angutan ni Arroyo Tantoco katapos ang Partido Federal ng Pilipinas si Ocsenio. Amo na ang aton subong gidis re-election. Sila maglagan ka, Congressman. May madlagan for sure. Ikaw? Hindi basta may madlagan for sure kahit hindi man pwedeng wala, no. So subong ang atong mga may madlagan Si Tantoco?
Dina is one. Si Dina, voters na sa 5th District. Voter. Voters na sa 5th District. Nagabuto na siya sa Isabela. Pero ang iya gusto sa iluhon niya sa La Castellana kay Aradang Asinda sa iyang husband sa Ilani Vargas sa Robles. So, most likely, madlagan na siya. Well, ang pag sa ilo niya sang iyang registration doesn't mean nga sang iyang address doesn't mean nga wala siya nag-confirm pero wala man siya ga-deny. Amo nang mabudlay. And then otherwise mambal sa nga hindi ko or mambal sa nga oo. Pero sa subong gasigi siya bulig, sige siya balik. Tiway ta kabalo kung madlagan sa subong or madlagan sa dason. Gina-consider nila, no, especially the Arroyos, they consider 5th District as one of their own do distrito gid nila. Sa number 7, isa kakatapos ang LGBTQ community patay sa naglundag nga pagpaniro sa Barangay 14 sa Bacolod. Patay katapos ang LGBTQ community matapos ang intiro sa wala pa makilalan nga persona sa sulod sang iya balay, Lunes ang gabi sa Purok Boulevard, Barangay 14, siyudad sang Bacolod. Ginkilalang biktima nga si Babes Gonzales, 24 anyos. Sunod kay Police Major Elmer Bonilla, hepe sa Police Station 1, nasapuan na lamang sa iya iloy ang biktima nga patay na sa sulod sang ilang nga balay. Dugang pa ni Bonilla, 2 kaigo sang bala sa ulo, kag isa sa abaga ang naangkon sang biktima matapos gintiro gamit ang caliber 45 pistol sang suspitsado nga ginaligar nakasuksok sang bonnet. Wala sang record sa kapulisan si Gonzales, rason nga may kabudlayan ng otoridad sa paghibalo sa motibo sa pagpatay sa iya. Sa number 6, duha ka mga job order workers nga ginatudlo responsable sa pagproseso sang birth certificate nga na-issue sa isa ka Chinese national ang madugay na nga napahalin sa pwesto. Wala pa nasuguran sang Philippine Statistics Office ang pagpangusisa angot sa nangin questionable nga birth certificate nga na-issue sa isa ka Chinese national sa nagligid nga semana. Natigayo na nga napahalin ang duha ka mga anay job order workers sang Civil Registrar's Office nga sadto ginatudlo responsable sa pagproseso sang dokumento. Ginpahayag ni Civil Registrar Attorney Hermilo Pauyon nga 2019 sang ila ini matalupangdan. Gani iya ini gilayon nga ginaksyonan, ginpausisa hasta nga napahalin sadto sa trabaho ang duha ka mga JO. Ginako ni Pauyon nga mahimo nalutsan sila kabangdanan nga nakakuha sang birth certificate gikan sa iya opisina ang foreign national. Dungan sa ginahimo karon nga investigasyon sang Law Department sang PSA ang pagpatod sa City Legal Office kung may salabton ang pamunuan sang Civil Registrar's Office kag kung sino pa ang kinahanglan manabat sa insidente. Damlag pa ginhinyo sa katapos ng Senado nga mausisa ang pag-issue sang birth certificate sa duha ka mga Chinese national nga nag-apply para makakuha sang passport apang na-deny sa matalupangdan nga wala sila sang mahangpan nga lingwahe sa pungsod. Mga tao sila ya sang city mayor mo bilang kin-assign lang din sila sa akon kag hindi sila ya permanent. So ang basta mga amo na nga sitwasyon ginapasa tanaya sa city mayor kay ilan ay tao. Ilang taon ta kung paano paglusot no para ta kung either may negligence or ang kung may hungod gid yan na sa pag-process sa dikto na actually kung head ka you rely also lang gid yan sa imo na mga sa imo na subordinates sila na yung ma-check sa mga completeness sa mga document. Sa number 5, naglabot na sa 7,359 ang napanagtag sa Bacolod DSSD nga mga PWD IDs nga may QR codes. Sumugod buwas Mayo 1 ang mga PWD ID cards nga may QR codes na gin-issue sa Bacolod DSSD. Amo na lamang ang kilalahon sa mga commercial establishment agud mapalabot sa mga card holders ang mga benepisyo. Siling ni DSSD OIC Alma Gustilo, wala na sa extension sa renewal sa mga PWD IDs makaligad sa ginpatuman nga recall.
Sa records ng DSSD, nagalabot sa 12,000 ng mga PWD card holders kag masobra na sa 7,000 ang tigay nga nakabaton sang bag-o nga mga IDs nga may QR codes. Ginmando ni Mayor Albi Benitez ang pag-recall sa mga PWD ID agud mapaiway ang pagpameke sa mga IDs kag paggamit sini agud makapamintaha. May kapin sa 100 nga mga ginakabig peke nga mga PWD IDs ang na-recover sa DSSD sang ginpatigayon ng recall. Magluwas sa mga PWD ID, nagapadayon ang pag-ilis ng DSSD sa mga senior citizen IDs sa Bacolod sa tuyo man nga mapungga ng paglapta sa mga peke nga mga ID cards. Makakuha na sa ID nila. Hindi na sila ka-avail probably sa nila 20% discount because ang establishment nagkatag naman sa deadline kaya follow sila sa executive order dito na mayor. This is Bacolod City alone for those who have Negros Occidental, Ilaya, if they're going to come here in Bacolod and purchase or mag-avail sa discount, 20% yun sila But this is Bacolod alone. Okay, makita man sa ato yung mga establishment kung diin ang ila address. Sa number 4, masobra sa 11,500 ka mga kasapatan. 10,000 diri mga manok ang nagkalamatay bangod sang mainit nga panahon. Inisuno kay Provincial Veterinarian Dr. Placida Lemana nga nagpaathag nga ang pagkapatay sa mga kasapatan tuga sang mataas nga heat index. Sa report sang Office of the Provincial Veterinarian, 11,556 ka mga kasapatan ang nagkalamatay kag ini ang nagabalor sang 10,080,000 pesos nga kapirdihan. May 2.6 million pesos man nga kahalitan sa pastuhan. 21 ka mga LGU ang apektado. Suno kay Lemana, kalabanan sa mga manok nga nagkalamatay, mga free-range chicken na tungod nga ini sila ang napabayan. May mga nagkalamatay man nga inugbulang ang mga manok. Ginasulit nila ang abiso sa mga nagasagod nga dapat hindi man pag i-overpopulate ang mga kurungan kag ipasiguro nga may maayo nga ventilation. Sa mga idik kag baboy, may na-record man nga napatay 400, karabaw, mga 40 kag isa kagatos nga kanding. Ang misting o kung pag-spray sang tubig sa sini nga mga kasapatan ang makabulig sa tunga sang kainiton sang panahon suno kay Lemana. Ang kainiton nagatugas sang dehydration sa kasapatan labi na kung hindi sila mahatagan sa nagkakaigo nga tubig kasubong man nagapanubo sa ilang nga immune system. Sa Carabao actually, ang iban dira abi kanang hindi nila balan na nakuan dayon nga makumpayan, no? Kag ang iban abi wala sa ang tubig bala layo sila sa kung suba manggit di kung kisa ang may ara suba ako nung wala nang gid water nga makuha sila bala. Pero ang tubig nga kinahanglanon gid sang isang sapat hindi bala masuplayan ang iya nga requirement bala. So ang matabo ma-dehydrate gid siya, no? Kay kapin pangataas ang init. Sa number 3, Negros Oriental ang napaidalom na sa state of calamity. Ang Negros Oriental government ang mag-release ng 52 million pesos nga quick response fund kasunod sa pagdeklarar kag pagpaidalom sang bugos nga probinsya sa state of calamity bangod sang El Nino phenomenon. Ang pagpaidalom sang bilog nga probinsya sa state of calamity ang kasunod sang pagdeklarar man sang state of calamity sang Bayawan City, Santa Catalina kag Mabinay. Biyernes ang nagdeklarar ang provincial board sang state of calamity sa isa ka special session. Ginsiling nangadaan ni board member Woodrow Makiling Sr. nga ang resolusyon na ginapaabot na nga magwa Lunes nga adlaw. Suno pa kay Makiling, gamito ng calamity fund sa pagbulig sa mga mangunguma kag sa pagsabat sa iban pa nga mga problema dala sang El Nino. Sa number 2, Senador Grace Poa nagaduso sang prangkisa para sa NEPC. Aprobado na sa Committee on Public Services sa Senado ang House Bill 9805 o kun ang paghatag prangkisa sa Negros Electric Power Corporation o kun NEPC sa tunga sang
ginabatsyag nga epekto sa El Nino phenomenon, nag-sponsor sang local bill si Senator Grace Poe para mahatagan sang legislative franchises ang mga power distribution utilities sa probinsya sang Leyte, Romblon kag Negros Occidental. Sang Lunes, ginuso ni Poe ang chairperson sang Committee on Public Services ang approval sang House Bill number 6295, 9154 kag 9805 sa plenary session. Ini nga mga prangkisa ang para sa Leyte 2 Electric Cooperative, Romblon Electric Cooperative kag NEPC. Suno kay Senator Poe, ini na ang husto nga tion para i-present ang mga measures agud masiguro ang access sa mga konsumidor sa barato, masaligan kag sustainable energy ilabi na sa malapnagon nga brownout sa pungsod. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong adlaw. Two-day strike kagin patuman sang katapo sang traditional jeepney operators kag drivers. Ini kasunod sang deadline para sa ila nga mag-consolidate sa ilang mga prangkisa. Yari ang report. Nag-ida sa Dalan Burgos kag Lupizayna mga traditional jeepney nga wala na ginbiyahe sa mga drivers kag operators karon nga last day sang ginatag sa ilang nga deadline para i-consolidate ang ilang mga prangkisa para sa ginapatuman nga Jeepney Modernization Program. Ang two-day strike ang kabayan sa mga tikang sang Kabakod Negros Transport Coalition agud pamatukan ang franchise consolidation kag ipanawagan ang paghatag sa ila sang kahigayunan nga makapadayon sa pagbiyahe sa mga dalanon ang ilang mga traditional jeepney. So ang iba niya, nagkapilitan lang, nagupot sa consolidation, pero hindi na sila ka plano nga mag-ulit. So ito, kung consolidate ka subong kang magpirma sa conformity, makabiyahe ka hasta December 2024. Wala ka na sa consolidated operators kag corporation kag komunitiba, hasta 27 months makabiyahe ka. Pero ang pamangkot, sir, ini nga period of time, pinatagaan na sa mga operators, ligwa ang mga korporasyon kag kooperatiba nga nagusbong-subong, no? Nga mag-consolidate kag mag-process ang utang sang aton nga Manila nga modernize. Ang 65 anyos nga si Melanio Solita, wala magupod sa untat biyahe sa Baylo, nagperma siya sang affidavit of conformity sa tuyo nga makaupod sa application sang Asenso Cooperative nga magpa-consolidate sang prangkisa. Iniagod makapadayon siya sa pagbiyahe sa iya nga rota. Siyempre ka bala ka, kaya mo nang pangabuyan ta mo. Oo. Ano ba, nagdala ko mga bata ta, nag-graduate, ang pangabuhi ta mo na, driver. Oo. Masobra naman sa 30 anyos siya nga nagabiyahe, kag mas may edad na gani ang iya nga jeep nga ginabiyahe kada adlaw. Imo gini ka jeep? Kapag dyan ulog, may impas ko man. Sa kalawigon mga biyahe na kuha mo na. Istorya niya sa pagbiyahe sang jeep, natigayon niya nga napaeskwela ang 5 ka mga anak nga karon may mga kaugalingon na nga trabaho. Okay man na sa tani, kung individual man na niya nga franchising yun ay. Ang kinanglan pag yun na yung magkuhan ko kung magsungay, hindi na masagdan sa modernize. Kaya ano na dami lang, dry run. Bukod ikaw, luyag mo mapadayon ka pa sa pagbiyahe sang imo jeep? Siyempre, madadlaw sa tagapalitan mga buyan. Ang grupo sang Stone kag Fibakda kabayan sa nagtukod sang cooperative sa tuyo nga matagaan sila gihapon sang kahigayunan nga makabiyahe bisan nag-expire na ang ginatag sa ilang nga deadline sa pagbiyahe sa mga traditional jeepney. Kung ano ang matabo sa amon, kaya gin-receive pa lang nilang papilis. So mamangkot ako na nung hawiran ta para nga ibutang ta sa lakyan, hindi ta matandog sa oras ang ginagpanay. Ang Bacolod LGU naginyo na sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga matugutan ang pagbiyahe sang duga nga malapit 2,000 units kalakip diring mga electric jeepney kag traditional jeepney nga italana sa duga nga mga rota sa syudad. Ma-agree ko na sa modernization program, but how do you do that? So, ako na nga ito nga ginatulog tayo. E-Jeep is actually the solution to this modernization program. Ako na nga ito nga ginulat, no? We're just waiting for the final approval for our experimental route, no? And we call it green routes, no? Buwas ginapaabot ang pagtipon sang katapos ang transport sector nga opdan sa mga labor organization sa Bacolod City Government Center para sa pagdumdum sang Labor Day. Mangin panawagan nila sa Department of Transportation nga maamligan ang ila palangabuyan sa piyakman sa ginapatuman nga jeepney phase-out sang Jeepney Modernization Program.
Sa Good Vibes, isa ka barangay sa Talisay City ang amat-amat nga ginadagsa sa mga turista, bangod ini ang may suba, may busay, kag may mini resort. Aton ini katuan upod kay Romeo Subaldo. Sa Tuanay, mabudlay laputon ang Barangay San Fernando sa Talisay City. Puro kampo lang ang makita diri, pero sa nasimento na ang dalan sa barangay, sunod-sunod man ang pagsinulpot sa mga resort sa lugar. Nataasan abi ang barangay gani mabugnaw ang dapya sang hangin. Kunting ululan, may mga area nga ginafog. Gani may mga private rest house kag mga mini resort nga nagtuhaw. May kapihan nga may swimming pool kag pwede maka-overnight pareho sang balay gawahan. May kapihan nga tambayan para mapaliwaliwa, parehos na lang sang kapihan sa lasang. May rest house nga pwede marentahan, pareho sang Mount Makawili Mountain Resort kung saan may malapad man ng swimming pool para sa mga daytime visitors. Ini sila tanan nagaatubang sa Mount Makawili. Gani nagatahong pagid ang view samtang nagarelax ka sa sininga mga lugar. Kung busay ang ginapangita mo, diri man makita ang Binoldusan Waterfalls. Sa ibabaw sini, madamo pagid sang magagmay nga mga busay. Matugnaw ang tubig diri gikan sa ibabaw sang kabukiran nga parte na sa Northern Negros Natural Park. Kag sa idalom sang busay, ang ginadagsa nga suba sang imbang. May imbang sa kapahuan kag imbang sa tunangan. Puno ini sa mga bisita kon weekends kag kun holiday kay man nagahatag sang matugnaw nga tulusmawan sa kainit sang panahon sa karon. Kung gikan ka sa Bacolod, mga 30 minutes lang ini nga drive ara ka na sa San Fernando. May sementado naman abi nga dalan nga halin sa Granada nga nagakonek sa Concepcion sa Talisay City, lusot na sa San Fernando. I-check lang ini sa Google Maps. Barb, sa panahon karon nga tig-ilinit, do ka nami nagidsaka sa bukid kag magpabulubugnaw. Amo ginapangita sang tanan ni busay suba para makapahulong-hulong ka sa ato nga sang mainit nga panahon kag mayo ha Barangay San Fernando. Lapit lang pwede tada kadtuan sa Dason. Kagamuyad to napulo ka mga balita sa isa sang Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosano. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, mayong hapon.